darata. Siyang kapulanta ng madura, pero mapaskuan na tay diin karon. Pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo. Presensya niya lang, masadya na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo. Apang sulod kang kahoy nga rektanggulo. Tatay ko, sa diin karon, hay manugpaskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan pikado lang kita, basta kompleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ikaw ang Paskwa masubok. Ang tatay kami nawadaan, apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wala ron, may Pasko man sa gihapon. Oh, tatay ko, sa diin karon, hay manugpaskwa na nagaginbayaan mo ang imo pamilya. Kay bisan pikado lang kita, basta kompleto kita. Kung magabot ang Paskwa, pero kang Diyos ginbawi ka. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang.
sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Kita iniisip, walang sandaling hindi kita pinangarap. Pangalan mo tuwi na ang binubulong ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig, walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap, walang sandaling hindi kita na sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin, magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo,
sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan, walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong tughaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear.
just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga adlaw sang Biyernes sa inyo mga kauturan. Dayawon kag pasalamatan naton ang Dios sa paghatag sa aton sang tion sa pagpamati kag pagpamalandong sa iya pulong. Karon nga adlaw
Inyo mahibaluan nga magaabot ang Ginoo kag magaluwas sa aton. Kag makita ninyo sa kaagahon ang iya himaya. Mangamuyo kita. O Dios ngamon amay, imo kami ginalipay tuig-tuig paagi sa piyesta sang pagtubos sa amon. Karon nagaabi-abi kami sing malipayon sa imo anak, subong amon manunubos. Kabay nga batunon namon siya sa dako nga pagsalig kun magbalik siya liwat bilang amon hukom. Siya nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 67 tubtob 79. Si Zacarias nga amay ni Juan napunan sang Espiritu Santo, kanagtagna sang masunod, dayawon ta ang Ginoo, ang Dios sang Israel, kaya ginduaw kagintubos ang iya mga tawo. Ginbangon niya ang isa kagamhanan nga manluluwas para sa aton, ang isa nga kaliwat ni David nga iya alagad. Amo ini ang iya ginsiling sang una, paagi sa iya balaan nga propeta. Nagsaad siya sa pagluwas sa aton, gikan sa aton mga kaaway. Kag sa gahom sang tanan, nga nagadumot sa iya. Nagsiling siya nga kaluuyan niya ang aton mga ginikanan, kag dumdumo niya ang yabalaan nga kasugtanan. Nagsabat siya sa aton amay nga si Abraham, kag nagsumpa nga luwason niya kita sa aton mga kaaway. Kag tugutan kita sa pag-alagad sa iya nga walay kahadlok, nga mangimbalaan kag matarong sa iya atubangan, sa tanan nga mga inadlaw sang aton kabuhi. Ikaw, anak ko, pagatawgon nga propeta, sa labing makagagahom nga Dios. Magauna ka sa Ginoo, sa pag-aman sang iya dalanon, sa pagsugid sa iya mga tawo nga maluwas sila, paagi sa pagpatawad sang ila mga sala, kaya nga aton Dios maluluyon kag malulo. Pabutlakon niya ang adlaw sang kaluwasan sa aton, kag pasilakon niya ini gikan sa langit. Sa tanan nga nagapuyo sa madulom, nga landong sang kamatayon, sa pagtuytoy sang aton mga tikang, sa dalanon sang pagidaip. Nabatian naton ang Benedictus. Napunan yadto sang Espiritu Santo, si Zacarias kag nag-amba sa Dios, sang ginbunag ang anak niya nga si San Juan Bautista. Nagpasalamat siya sang paglaom nga may magaabot nga manluluwas sa iya nga pungsod. Madugay na nila ini ginakalangkagan, kag nagtuo si Zacarias nga malapit na. Ginsiling pa niya nga wala sing kahadlok nga pag-aalagaran siya, sa pagkabalaan kag katarungan sang bugos nga kabuhi, sang tagsa nga nagatuo. Napananaw man niya nga makaangkon sang malahalon nga buluhaton ang iya anak. Napaktan man niya nga mangin propeta ang iya anak kag magbantala para sa kapatawaran sang kasalanan antes mag-abot ang kaagahon. Nga wala sang iban kundi manluluwas nga magahatag sang kapawa sa mga ginadulman kagyara sa idalom sang kamatayon. Makatalanhaga ang nagakatabo, gikan sa pagkaapa, ginhilway sang Dios ang iya dila. Napahayag niya ang pagbantala sang Dios na hanungod kay Jesus. Diri nagbag-o ang kabuhi ni Zacarias. Nadula ang iya pagpangduha-duha, kagindayaw niya ang Dios. Gani kun sinuman sa aton ang nagakadulaan sang paglaom, nagalibog ang ulo, kag wala na sang makadtuan nga sa landigan, kag wala na sing kalangkag sa pagsugata sang Paskwa. Pabakuron naton ang aton kaugalingon. Dungganon nga kapawa si Jesus. Magsalig kita sa iya. Magaabot siya nga dala ang kaluwasan.
pagabatakon kita sa kabudlayan, kaghatagan sang kasanag, ang pagaagyan naton pabalik sa amay. Gani, dungan naton nga hulaton ang pagbagting sang lingganay. Lingganay nga simbolo sang aton kaluwasan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new